Ginkompirma ni Senate President Pro Tempore kag Acting Senate President Sherwin Gatchalian nga mabalik ang sesyon sang Senado subong nga adlaw. Inibisan pa mayara sa nagaparayon nga isyu sa liderato sang upper chamber. Suno kay Gatchalian, ipadayon gihapon ang mas istrikto nga seguridad sa Senado subong adlaw lakip na ang pagpatuman sang no visitor policy bilang kabahin sa mga paghalong bangod sang gin-report nga posible nga pamahog sa seguridad. Matandaan nga ang National Bureau of Investigation o NBI ang nagpahibalo sa Senate sa nga mga impormasyon. Sa Hunyo 9, nagpagwa na sa memorandum ang opisina ni Gatchalian na patuman ang mas mataas nga security protocols. Apang wala pa sang klaro kung anong klase sang convening ang himoon sa mga adlaw, bangod wala pa sang detalye nga ginpagwa kun ini bala isa ka regular session, organizational meeting, committee hearing o kung iban pa nga espesyal nga pagtililipon. Sa pihak sini nagapadayon gihapon ang hindi paghangpanay sa liderato sang Senado, ilabi na nga ginapanindugan sa gihapon ni Senador Alan Peter Cayetano nga siya sa gihapon ang Senate President.